Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Pino sang Hinuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats that's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. $100.5. 100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Maayong aga biyan, welcome sa aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Halin pa diri sa Dumaguete City, ako si Pastor Epafras Sacar, nagapasalamat sa imo nga pag-abrik sang imo nga radyo agud nga makapamati sini aton malipot nga pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo. Aton hambalan karon nga aga ang kabuhi ni Juan Marcos, si John Mark. Siya ang nagsulat sining The Gospel According to Mark. Siling sa ikaduhang Timoteo 4:11 sa English, "Get Mark and bring him with you, for he is very useful to me for ministry." Dira sa Acts chapter 13 verse 13. Wala si Juan Marcos nakapatapos sang iyang ministry kaupod ni Apostol Pablo kag ni Bernabe ang iyang kasin. Kay nagpauli siya dito sa Jerusalem. Si Juan Marcos isa sa mga gospel writers. Upod siya nila ni Mateo, ni Lucas kag ni Juan. Ang iya emphasis sa pagsulat sang iya libro amo ang pagkaalagad o pagkaulipon ni Ginoong Jesucristo. Ang iya mga gospel stories nanungod sa kabuhi kag sa mga binuhata ni Ginoong Jesucristo, mga pululungon nga ginupdan sa mga prinsipyo sa ginatawag naton discipleship. Ini nagalaragway sa mga ebidensya kag mga implikasyon sang sakripisyo nga pagpangalagad nga gin-model, gi-exemplify sang aton Ginoong Jesucristo. Ang kahadlok ni Juan Marcos, makasiling kita amo ang isa sa mga kabangdanan nga nagbalik siya dito sa Jerusalem. Pero ang iya mga eksperyensya nagdulong sa iya sa pagkamatutom kag sa iya nga pagpakigbahin sa buluhaton sang Ginoo. Aton tun-an ang mga passages diri sa balaan kasulatan nga nagahambal nanungod sang kabuhi, istorya kag bisan pa kadaugan ni Juan Marcos. Siya nakatapos sang iyang ministry. He finished well. Aton tunan anay ang exposure ni Marcos
sa Kristyanidad. Na-expose ini si Juan Marcos Abian, una, sa batasan sa mga Kristiyanon nga mahinatagon, generosity. Si Maria, ang ngalan sang iya Iloy, isa siya ka cousin, bisan pa ni Barnabas. He was a cousin of Barnabas. Tira sa Colosas 4:10, sa Filemon 24. Sa Binuhatan Kapitulo 4, versikulo 36, kag tubtob sa 37, nagatudlo diri sa aton nanungod sa pagka-mahinatagon ni Bernabe. Kag ang iya gani nga ngalan sinagid amo nga siya si Joseph. Siya si Jose. Nagasiling ang Balaan Kasulatan, thus Joseph, who was called by the apostles Barnabas, which means son of encouragement. A Levite, a native of Cyprus, sold a field that belonged to him. Siling sa Balaan Kasulatan, and brought the money and laid it at the apostles' feet. This must have impacted and challenged John Mark to live devotedly to God. Excuse me. Sa iya pagkapamatanon si Marcos nakahibalo nga ang Kristohanon nga pagtuo hindi lamang ang pagtuo sa manluluwas, kundi ang Kristyanidad, isa ini ka lifestyle sang pagigugma kag sang pagka mahinatagon. Abyan ang Christianity, hindi lang ni siya pagbaton sang set of doctrines, principles, and creeds, kundi ang Christianity, it is a way of life. Pagpangabuhi, imo inapawi, imo pamatasan, subong nga sumulunod, kag tumuloo ni Ginoong Hesus. Ini si Juan Marcos, na-expose siya nanungod sa batasan sa mga Kristohanon, nga amo ang generosity. Na-expose man siya sa ginatawag naton hospitality. Ang iya Iloy nga si Maria, nag-host, nagbaton, nagpadayon sang mga panlugayawan nga mga balaan sa ila balay. Kag siya nangin saksi sa sinang batasan sang iya Iloy. Ang gugma amo ang nagmotivate sa ila sa pag-entertain, sa pagbaton, kag sa pag-alagad sa mga strangers dira sa ila balay. Siya nakahibalo nga ang pagsunod sa kay Kristo Jesus nagkahulugan sa pagbukas, sa pag-abri, sang purtan sa inyo nga balay, agud nga makabaton kamo sang mga utod dira sa Ginoo. Pagbaton, pag-amuma sa mga Kristohanon nga may mga problema o kon kalisdanan. Ikatatlo, na-expose siya hindi lamang sa generosity, hindi lamang sa hospitality, kundi na-expose man siya sa batasan sa mga Kristohanon nga mapangamuyon, prayerfulness. He saw how God answered prayers of deliverance of the sincere Christians. Atong mga nagpangamuyo dito sa ila balay nga ilagin pangamuyuan si Pedro nga nabilanggo. Kag si Pedro naka-iskapo dito sa bilangguan, pinagi sa pagbulig sang manugtunda sa Ginoo. Sa Binuhatan 12:12 nagatudlo sa aton nanungod sang desisyon ni Pedro nga nagasiling, when he realized this, he went to the house of Mary, the mother of John, whose other name was Mark, where many were gathered together and were praying. Abyan, sa panahon nga may mga problema ang mga tao,
sa ilang mga kabuhi. Sino ayhan ang ginapalapitan nila dayon? Sino ang pangayuan nila sang bulig? Isa sa mga pagtudlo nga nakita na kon diri sa Balaan Kasulatan nga hindi lamang kita firm subong nga mga Kristiyanon, kundi kita man balansyon naton flexible. Pananglitan sa panahon nga may problema ang mga tao, kag makadto sila dayon sa imo kag magpangayo sang bulig, isa ina ka encouragement, meaning ikaw approachable, meaning ikaw amiable, friendly, willing to help. Hindi nimo isipon nga ina molestya o kon paghatag sang kabudlayan o kasamok sa imo. Isa ina ka commendation nga ikaw sa ila panguna-una mabinuligon, matinabangon, maluluyon, mahigugmaon, kag magaamuma sa ila panahon sang kalisdanan. So amo nang ako nakita diri nga ini si Juan Marcos nakapadayon gid tubtob nga siya nakatapos pagtapos nga maayo, because he was exposed to real Christianity. He was exposed to generosity, hospitality, and prayerfulness. Aton tun-an pagid ang mga bahin sa kabuhi ni Juan Marcos agud na ma-encourage, ma-challenge kita na magmatutom sa pag-alagad, tubtob gid sa pagbalik ni Ginoong Hesus, tubtob gid at kita kuhaon sa sini kalibutan pinaagi sa kamatayan. Diyos nga balaan, ikaw magapakamayo sining minsay nga amon nabatian sa amon kabuhi, kag giyay kami sa amon mga bulaton sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.